Paano bala mangin baganihan? Sa tion sa diin ang ginapangatubang, pagpanghangkat sa ikaayong lawas kag buwas damlag. Paano makabigis ganan? Hindi bala sa pagtanay sang butkon kag pagpanindugan? Baganihan ka, kay sa imo pagpabakuna, nakaangkon ka sang panaming, hindi lang sa imo kaugalingon, kundi sa imo man pamilya. Isganan ka, kay imo nga ginatanaw ang mga masunod nga inadlaw, sa diin na magapungko ang isganan man subong mo, nga mangin sa landigan sang pumuluyo. Gani, wala mo ginusikan ang kahigayunan nga makaboto. Baganihan ka, tungod sa imo pagparehistro kag pagpabakuna. Baganihan ka nga may pag-amlig, samtang ginaanak ang tagsa kaaga. Wala ka man sang kapa, apang masarangan nimo nga kunupa ng banwa, batok sa halit nga dala sang pandemya. Wala ka man sang espada nga may mataliwis nga sulab, apang mapili nimo sang maid-id ang pangalan nga nagakadapat. Baganihan ka, isganan ka, tungod sa imo boto kag bakuna.